Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, 350 milyones nga pasilidad sa Bacolod City College gin-inaugurahan na. DOST nagpain-pondo para sa Visayas Region. Sa balita nasyonal, bago nga masenador mahimo proklamar sa Mayo 15 kon 16. Mga senador sa Estados Unidos liwat na nawagan sa Pilipinas kay basura ang kaso batok kay Dilima. Sa balita international, 25 pilason sa sunod-sunod nga explosion sa Eastern Ukrainian City. Sa balita sa sports, Gilas Pilipinas coach Chat Reyes ginpatag ang wala paglakip sa pila ka mga players nga magpagigbahin sa SEA Games. Balita entertainment, film rapper nga si Easy Meal balik sa pungsod para sa homecoming tour. Samtang sa balita special, diri kita anay sa mapahanumdom sa pagboto sa maabot nga eleksyon. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 6, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Desisyon 2022. Aga na ka sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton nga mga ka-aksyon dira, like, follow, and share. Like, share, and follow lang kita sa aton nga Facebook Live, okay? Dira sa kay Melvin Piñafiel, good morning dira sa imo. Miss Georgia Gargasiran, morning man, happy Friday to you. Enrique Caballo Subaldo Jr., Dibing Alojamiento. Kay Ma'am Vanessa Mayo, dira sa may Minnesota. Kay Miss Jinky Dilagdon sa Phoenix, Arizona. Maayong aga man. Kay Masito Fago, good morning man. Sa tanan nga mga nagapangapi dira sa mga kapihan, maayong aga gid sa inyo, ha? Subong man sa naton dira nga mga merkado, sa mga vendors naton, kag sa mga nagapanindahan. Maayong aga sa kay Melili Oligo sa Banes Cafe. Good morning man, no? Dira sa kay Kagawad Ulay Abalahon sa Barangay Kabog. Maayong aga, Kagawad Noel Libuon, Kagawad Mira Pulidario, Kagawad Peter Noble, Glenn Burgos. Morning sa inyo no? Sa Barangay Pahanukoy. Si Kapitan Jojo Malayang maayong aga, Kapitan Bibing Noble, good morning man. Si Kapleya Palma, Kapitan Rodney Carmona. Ako niya nga mga kasakwan mga neighbors, neighboring barangays, no? Kagdraman sa kay Teresa Linaha Kayaw sa Bago City. Maayong aga man sa imo. Kag sa imo Action Doors, good morning. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon nga sa Gyapo, nag-upload via Facebook and YouTube, nag-monitor sa aton. Mayong aga mga ka-aksyon. And happy Friday! Happy Friday mga ka-aksyon. Sige, so sinong last mo gin-greet? Si? Hindi nga ako nga national. Nga ka nagtatlo na lang niyaw. Ang? Supposedly, maapat na ni siya Ang ano? Ang national. Kulang isa lang kag ano. At hindi nagkadto. Kay tatlo na kagina. Pangita Chari. Sinong last mo gin-greet? Siya. Sinong last mo gin-greet, Action Boy? Si Kwan, dito man Basahon tanay sila. Dito kay John Rodolph, kita mo? John Rodolph Cadagat Garcia, good morning. Action June ni Bagunawa. Ha? Bagunawa, San Enrique. Action June? Sige. Si Good morning, Action June ni San Bagunawa. Sige. Dennis Nuestro, good morning. Dara sa Woodfire Bacolod, mayong aga dara sa inyo. Kay Miss Jinky Dilagdon, good morning. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor,
Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Miss Lily King, hindi ko na mabasa ang sugpon. Kaya nag-send siya 100 stars. Salamat gid Miss Jinky sa 100 stars nga mag-send. Kamusta nagli si Miss Lily King? Basi Gani, abi ko yung message mo siya. nalipat ko. Basi magpuli bla, kagway pa ta ka meet bla. May pakabalo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good sunny evening, Aksyon Boy and Dorel. Dinner kami diri now sa after gym. Halin kami sa sige Okay, Ma'am Van, enjoy your dinner. Kay Miss Homa Lamena, good morning man sa imo. Dara sa may, din siya gani? Gardenville Subdivision. Gardenville Subdivision. Jeneline Loberos Canilio, good morning. Ga-monitor kami diri sa may DSB, dira sa may barangay Igmayaan. Ay, okay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Desisyon 2022. Ang pinaka-comprehensive Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, gininaugurahan na ang 350 milyones pesos nga pasilidad sa Bacolod City College kahapon nga adlaw Huwebes. Ini ang ginpangunahan ni Mayor Emilio Leonardia, kaupod si CHED Regional Director Raul Alvarez Jr., College Administrator Maria Johanna Bayoneta, kag mga lokal nga opisyal. Nalakip sa bagong development sa Bulutuan ang Activity Center, fully air-conditioned gym, Information Systems Building, Business Education Building, kag Administration Building nga may library extension. Tuig 1997 sang matukod ang BCC sa idalom sang administrasyon ni Leonardia. Ginanunsyo sa alkalde ang plano ng pagtrabaho para mangin universidad ang BCC. Suno kay Leonardia, lakip sa requirement para mangin universidad amo ang kaugalingon nga activity center nga pwede patagayunan sa mga naglain-lain nga academic kag non-academic programs. Tikang towards making Bacolod City College a university, no? Kag amo nang isa ko kanto nga kon atagan ko oportunidad sa pumuluyo sigiyon ko it pursue ang dalan pakadto nga mag-universidad ang Bacolod City College. Si Mayor Bing Leonardia. Nagpain sang pondo ang Department of Science and Technology o DOST Science for Change Program o S4CP para sa agricultural, pharmaceutical, herbal supplement, manufacturing kag regional science communities sa Visayas Region. Inigin presentar sa ginpatigayon nga DOST S4CP Summit sa siyudad sa Bacolod, Negros Occidental kahapon Mayo 5, 2022. Ang summit nga may tigulo Science for Change is Science for the People ang nag-highlight sa mga positibo nga resulta sa S4CP funded projects sa patag sa regional development kag industrial competitiveness. Iga-presentar man ang accomplishment sa apat ka mga subcomponent programs sa S4CP nga Niche Center in the Region for R&D program, Collaborative R&D and Leverage the Philippine Economy program, Business Innovation through SNT for Industry program, kag R&D Leadership program sa tanan nga rehiyon sa pungsod. Sa una nga bahin sing summit gin-feature ang mga program kag proyekto sa Visayas Cluster. Suno kay Undersecretary for Research and Development Dr. Rowena Cristina Guevara, ang regional supports ang isa sa mga yabe sa national development. Paagi sa S4CP, mapadasig sang DOST ang science and technology innovation sa pungsod kag mapasanyog investment sa R&D kag SNT Human Resource Development. Samtang ginapaabot naman ni Councilor Wilson June Gamboa Jr. ang gilayon nga pagsabat sang Sineco Management angot sa ginapangayo sang konseho nga computation table sa generation kag systems laws nga ginpatong sa balayran sa mga konsumidor. Ini nga palaya ang ginimo ni Gamboa kasunod sa ginaprubahan nga resolusyon nga iya ginduso sa konseho Suno kay Gamboa, mayara sang kasuguan nga nagamando sa kooperatiba agud himuon ining obligasyon apang ini ang wala masunod umpisa pa sa tong bulan sang Enero. Ginklaro man sang konsehal nga antes mo nagpagawa sang statement ang Sineco angot sa ginhimo sang Kepco Salcon nga pagpauntat sang ila ginahatag nga supply sa kooperatiba. Ining isyu ang iya nang ginbulgar sa publiko. Pangabay ako sa Sineco nga tagaan kita nila o ang sangguniang panglungsod sang computation table for the electric generation charges and
power systems lost from the period January to April. Preparado na ang tanan ng mga medical personnel sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa natalala nga o kung natalala nga duty sa palabuton ng eleksyon sa adlaw sang Lunes, Mayo 9. Suno kay Executive Assistant kag CDRM o Cluster Head Joe Marie Vargas, mayara na sa nagakaigo nga plano kon tasking nga ginadihon ang yatalatapan para sa amo nga aktibidad. Dugang pa ni Vargas paagi sa koordinasyon sa talatapan sang COMELEC, nagapanguna nga trabaho sa mga medical personnel nga maga-duty among pagbantay kag pagresponde sa mga polling center in kaso ginman nga mayara sa mga botante nga maglain ang pamatsyag bangod sang mainit nga panahon. Panugyan pa sini sa mga senior citizen nga kung maghimo temprano pa nga magpadulong sa mga presinto o kung nato na lamang nga mag-ugdaw na ang kapaang sang panahon. Bag-o nga mga senador mahimo maproklamar sa Mayo 15 o kon 16. Samtang mga senador sa Estados Unidos liwat na nawagan sa Pilipinas nga ibasura ang kaso batok kay De Lima. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato. Tumate ka. Sige, good morning dra kay Athea Kim Eriman, kay Michael June Season, is maninoy mo rin na. O, yara na siya. Jenren Loveros Canilio, thank you for the stars. Sa pamilya man dati Miss Jinky sa DSB, sa kay Lulet Dira, kay Joe Dialagdon, good morning. Kay Karina Villaflor, kag sa mga Refuela, kag ano pang galing mga pinyada, Mallorca, Nagor. Good morning, nanda sa inyo. Sakay
happy Aksyon Boy ni Hada Dorel. Good morning kuno. Siling ni Maninoy Mudjon. Good Good morning morning. kuno sa tanan nga ARB Fans Club, kasi tanan nga Stock Basketball Club. Sumag ro na yan. Sumag anong athletic ko na eh. So, basta sumag na. Melanie Aplaska. Good morning. Ay, ari na si Mami Ems Aboso. Ara na The siya. soon to be Ah, birthday girl. Birthday girl lang anay. okay. May lang wala ko pa nam. Hindi anay soon to be kagawad kay way pa na iya biho. Alang-alang pa. So birthday boss ni Mami Ems, Recreo Pontevedra preparar. Para mo. Ay, pang-ihawon niya to kung inugbulang niya. Kinapot yung nagbulang nga manok ni Tornidag. Amo yung ihawon lang. Oh, sus. Kalay. Christine Minyes Villalobos, good morning man. Novi Magapan, may ngaga. Rosemary Cabugwason, good morning. Happy birthday Ay. ko kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ay, birthday ni Vice Governor mo? And ano ni? Mitos or Mitos? Hiponia. Dito si Ponia. Good morning, Hiponia. Happy birthday, Happy Vice birthday, Vice Governor Gov! Jeffrey Bah. Ferrer. Ready Sa ka. Negros Occidental. Tawgan siya karon kay Yes. hindi tayo mahatag litsyon. Kundi mga italitsyon ka birthday. Nan. Mula Hello, siya. Vice. Happy birthday. Pwede ko pang ilitsyon. Oh, hello, Ay, Vice. kalai. Happy birthday to Vice, ah. Te, wag kita da Vice. Hindi na ilitsyon. Kaya kami celebrate kami sa birthday mo. Muna. Oh, okay, total ka Ka- sa mo sa imo. Uh-huh. I-celebrate ang buong birthday mo, ah. Okay? Sige, ah. Okay. So, Lava Banatsa. Yes, good morning sa Yadra sa May Thailand. Sawadi ka. Ano ganito? Sawadee Sawadi ka. Sawadee ka. Imo ya kap. Ha. Kamu gina ya. Kala, dumagwa. Sawadee ka. Duho, ano ba? Hi, morning dra. Sakay friend ko, Miss Elizabeth Ano? Lampreya. Yeah, Elizabeth Lamprella. Lain mo tiya si... Si Beth, tamo na si Ama Beth. siya, Oo. Elizabeth naman sa mo, Lampaya. Kay... Kabalik na siya, aran siya Yes, sa the Thailand. other night. Oh, the other night, tagabot na gid man siya. Kuhan pa to siya, ano subong Friday? Basta magpa-Thailand ko ha, i-kontakon ko gid siya, Yes, makoton ko gid siya oo. kung diin ang naming alagawan sa Wala, Thailand. gid, ay, kaya wala, gid problema. Pasak yun na ka to sa elephant. Hindi kuya, Ay, nga. ay animal cruelty na action boy. Sakay? Oo, Actually, hindi na sa akin, sakay ka man lang ya. tiki ginabawalan na action boy. I mean sa iban, hindi man dito guro, do ginahimo ni pala nga buyan mo. Oo. Pero damo ga ano balaga campaign against nga tani hindi ka makitaan mo na budlayan ang elephant. Kadako-dako ang elefante, budlayan sa imo. Ay malay mo bisan dako na siya. Hindi ba tanan niya dako wala na budlayan. Tandaan mo na. Oo. So mo na gusto ko na tani kini kay basi pagsaka ko bali amoy ako na vlog. Kita mo to nag-viral nga video sa babae. Nga na. Kara siya sa sungo. Ah, sa sungo kaya? Sa ano, Sa sungo task? dito siya kay ara sa namang tubig. So sa sungo siya nag ano sang lepante. So pagpa picture niya gatuad-tuad na siya gulpi siya ginamo na sa lepante. Dito siya nagtupa. May sa tubig siya parang tupa. Kon sa duta or batohon ambot siya to. Sige. Kala. Basta okay na yan, open na to si Beth whenever you're going there. Feeling ko guro magkadto ko to guro. I-try ko ilang nga mga street foods. Yes. Pero hindi lang ko guro sa exotic. Mga street foods lang nga daw. Kaya Kaya grabe mga- na to sila kung nang mga kuan mo daw ka mga Kaya ang ila gidya ang mga dress gidya sa Bangkok gidya sa action Bangkok, boy. sige. Bangkok made. Magkadto ko to ganun hindi ko magdala bayo. Yeah. Ay, kala. Hindi, Ito, hindi ka lang abi magbayo kadto kadto. Akala. Hindi ko lang sugot kay basi wala hindi ko pasakyon. Kay mambal sila wala ka bayo dala. Ah. Di ka maka-plate mo. Na. Diba? Hindi ka kabayo. Hindi, Kaya nung kabayo. pagabot mo to manok ka. Nan. Ay, mo nga kwarta daw. Daw ko pilam na. Oo. Ito na to si Beth ya. Ito si Beth na to. Correct. Ma'am Luisa Loing Melos, morning dira sa imo, kay Melchor Melos. Aha. Ma'am Vanessa Mayo Araman sending some love from Doc and I of Minnesota. Yes. Si Love, Rochelle love, love. Evangelista. Happy good morning. Friday. Happy Friday sa imo, Rochelle Evangelista. Sa kadua na ko ito magapit siya ya. Ikaw iway kapag Kaduwa igapon. ka lang ito gali Ikaw ya, wala kapag ito naghapit. Gapon Gani niya. man. Sige lang Importante, ikaw na ang representative ko. Kasi ikaduha mong hapit, do bali, amo na Imo na tayo imo. represent. Gina-represent. Ang una, imo pa lang tumong. Ah. Kaya ang ikaduha ako na niya. Kay Bibing Merly Dinas Rivera. Good morning dira sa imo, Bing. Oo. Kabay pang okay lang kita. Oh, okay lang kita. Ano kita? Ginaway ko mga duwa. Naway ka ng duwa. Wala man. Okay Sige, lang good morning kita. dira sa imo, ano?
Sa mga taga Purok Villa Lourdes, dira ba, sa barangay Pahanukoy, good morning man dira sa inyo. Hindi ko na sila isa-isa kay Hindi na budlay na isa-isa kaya mo. reklamo na sila isa nga daw wala ko sila kunong natamyaw. Na. Ti tamyaw unta eh. Tamyaw Inatamyaw mo sila. ta ang taga Pero Purok hindi lang Villa yun pag Lourdes. isa-isahon. Hindi ko isa-isahon Yes, mo. may Pag may malimtan malimtan. na sungkot panglaen. Ti ano na katas ni ang aton nga coverage sa nga eleksyon. Aha. Masugod kita mga kaksyon niya sa alas 9 sang gabi May sang 8. May 8 Aha. hasta alas 11. So medyo break kita sinada. Pag alas 4 sang aga start na aton nga coverage Coverage sang media. eleksyon. Halin sa pagboto hasta sa pag-iskotenyo. Pag-isip na mo. Aha, mo na. Standby na sa mga balita national. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, Time las 7:34. Sa detalye na sa ato na panguna ng mga balita nasyonal, naglambot sa 53 ang records ng election-related incidents sa Philippine National Police. Suno kay Major General Val de Leon, Directorate for Operations, napulo sa nasambit ng record ang validated. Dugang pa sa 53 ka insidente nga record umpisa Enero 9 tungtong Mayo 2, Mayo 84 ka biktima nga ginalakipan sang mga kandidato, opisyal sang gobyerno kag election officers. May 145 man ka mga sospetsado ang nakilala sa insidente kag may mga miyembro sang threat groups, civilians, kandidato kag uniform personnel. Base sa record sa napulo ka mga na-verify, 4 ang gikan sa Ilocos Region, 3 sa Zamboanga kag isa naman sa Central Luzon, Northern Mindanao kag Cordillera. Posible sa Mayo 15 o 16 igaproklamar ang bagong mga senador sang Pilipinas. Sunod kay COMELEC Commissioner George Garcia, base sa ilang eksperyensya humalin sang tuig 2010 nga automated election, masami nga sa Mayo 15 o 16 maproklamar na ang mga nagdalaog nga senador. Ginpahayag ni Garcia sa mga lokal nga posisyon, posible makaproklamar ang COMELEC sa mga nagdaog sa gabi sang Mayo 9 para sa magagmay nga mabanwa kag Mayo 10 sa mga syudad lakip na ang gobernador, vice governor kag magapungko sa provincial council. Sunod pa kay Garcia, ang Kongreso naman ang magaproklamar para sa bagong nga presidente kag vice-presidente kag magabalik as ang ila session sa Mayo 23 para sa opisyal nga maisip ang resulta sa duha ka matag-as nga posisyon. Sunod sa COMELEC, pagkatapos ang duha o kung 3 ka adlaw nga pagboto, may mga partial kag unofficial results nga magwahalin sa Citizens Arm kag media bangod may access sila sa transparency server.
Gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang Mayo 9 nga special non-working holiday para sa national kag local elections. Ini ang base man sa ginpagawa nga Proclamation 1357 napitsahan Mayo 5 nga pirmado ni Executive Secretary Salvador Mijaldea. Sunod kay Duterte, kinahanglan nga deklarar ang Mayo 9 nga holiday para makaboto ang mga tao kag dapat maka-observar man sa public health measures sa gobyerno nasyonal. Sa Mayo 9, magapili ang mga botante sa bagong presidente, vice presidente, 12 ka senador, mga congressmen, local officials kag party list representatives. Liwat nga ginapanawagan sang anom ka mga senador sang Estados Unidos sang gobyerno sang Pilipinas nga hilwayon kag ibasura ang makaso batok kay Senadora Leila de Lima. Ini matapos nga ginbawi sang duha ka matestigo ang ila pahayag batok sa senadora. Ang panawagan ang ginpangunahan ni Senador Marco Rubio kag Ed Markey paagi sa ginpagwa nga joint statement sang Mayo 3. Nasaad sa pahayag nga ang pagbawi sang statement ang nagapakita lamang sang bogus nga kaso batok kay de Lima nga politically motivated kag base sa sala nga impormasyon. Nagaupod man sa panawagan sa Senator Dick Durbin, Marsha Blackburn, Chris Coons kag Patrick Leahy. Sa Disyembre 2019, nagpasar sang resolusyon ng US Senate Committee on Foreign Relations nga nagakondenar sa paday nga pagproseso kon pagpreso kay de Lima kag nagapangabay sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga hilwayon ini. Samtang sa mga probinsya karon nagatutok ang tandem nanday Senador Panfilo Lacson kag Senate President Tito Soto sa katapusan nga hugna sang ila sini nga kampanya para mangin presidente kag vice presidente sa pungsod. Kag hindi pareho sa iban nga mga kasumbong nga sa Metro Manila nagatutok, makita sanday Lacson kag Soto nga nagalibot sa Visayas kag Mindanao. Bisan ang ilang meeting di avanse ang hiwato naman sa Cavite. Ang pagsaka sang sitwasyon sa mga Pilipino sa probinsya ang amo ang plataporma ng gobyerno nanday Lacson kag Soto lakip na ang ilang mga kandidato sa pagkasenador nga sanday General Guillermo Ilazar, Dr. Mingita Padilla kag anay Agriculture Secretary Manny Piñol. Ini ang ila programa nga Budget Reform Advocacy for Village Empowerment o kon BRAVE. Sa idalom sang BRAVE, paghatagan sang pondo ang mga probinsya para makatukod sa kung makahimo sang trabaho kag mahimo nga business kag investment site ang mga ini. Ginpasiguro ni COMELEC Commissioner George Garcia nga wala sang foreign intervention sa Mayo 9 eleksyon. Ginpahanumdom ni Garcia sa mga foreign observers nga sundo ng mga patakaran o kon pagsulundan sa COMELEC o kon pahalinon sila sa pungsod. Suno kay Garcia, gina-credit sa COMELEC ang kapin 300 ka election observers gikan sa iban nga pungsod. Nagligad nga Miyerkules, Mayo 3 ang nagpakikita ang opisyal sa COMELEC sa mga accredited foreign observers kag ang pagboto sa Mayo 9 ang mag-aumpisa alas 6 ang aga tubtub 7 sang gabi. May 67.4 milyones ang registered voters sa Pilipinas nga diri ang lakip na diri ang local kag overseas absentee voters. Nagapati naman ang isa ka grupo sa mga eksperto sa matematika, mga IT professionals, statisticians kag mga political analyst nga mataas ang nakuha nga numero ni Vice President Leni Robredo sa ila survey nga gingamit amo ang pag-text sa mga respondents kung sino ang ilay boto bilang presidente sa maabot nga Mayo 9 nga eleksyon. Sunod sa grupo nga Shofar Analytics, steady kag ang pagsaka ni Robredo sa ila survey nga ginhimo sang Marso 11 tubtob Mayo 1, halos sa 8 kasimana nga adlaw-adlaw ang pag-survey. Nagsaka sang 119.7% ang voter preference share ni Robredo. Alin sa 10% sa itong Marso, halos sara na sa 40% sining Mayo 1. Samtang si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. man ang anak sang diktador nga si Ferdinand Marcos ay nagsugod sa 60% sa itong Marso. Apang karon halos 50% na lang. Nagnubo ini siya sang 7.16%. Sunod sa Shofar Analytics, bagod gamay lamang ang abanse ni Marcos kay Robredo, mahimo nga halos magkapareho na sila sang porsyento sang voter preference o kung sino man ang gustong iboto pila kadlaw antes ang Mayo 9 eleksyon. Nagpadala ang Shofar Analytics sang 40,000 ka text messages adlaw-adlaw kag duha ka gatos ang nagasasabat kada adlaw. Nagapati ang shofar sa sininga sahi sa pagkuha sang sabat bagud magahambal sa matuod nga sabat ang nakakuha sang text message bagud hindi na kinanglan nga magatubang sa nagapamangkot sa ila. Ang Shofar Analytics ang inapangunahan ni Dr. Felix Muga II sang Ateneo de Manila University. Ang mga duga natin nga mabalita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa
Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing. Morning dira kay Pilton Lipura, watching live from Pasay City. Sakay Veronica Santillan Manukan. Good morning man. Si Wengs Kelly Morales sa may Sampalok, no? May agad na sinya dahi kag kay Abi Natnat kag kay August dira. Good morning. Lito Dayap sang barangay Punta Taytay. Sige. Henry Lee Franco, good morning. Mayong aga, tamyaw niya kuno family Franco, Roger, kag Evelyn Rodriguez nga monitor sa La Carlota City. Madama gid niya salamat. Sino sa din na sila? Way man mabutang? Ha? Way man mabutang? Wala man nabutang. La Carlota, malang ko, no? Sige kay Restituto, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. May God bless and protect us all against pandemic. Yes, thank you so much, Ma'am Elizabeth. Kaya Susan Sandigan Divino. Good morning. Mga ko na, mga second cousin ko na sila mo. Second cousin. Sige. Good morning, Landra sa inyo. Si Ma'am Luing Blamelos, nag-message ako na, good morning, nagalantaw si nanay. Ay, Chaindring, morning da. Good morning, nagalantaw si nanay si imo sa TV diri sa balay. Si Lingko, kilala mo na ako. Medyo may danan si Chaindring eh. Kaya niya ni Luing siya niya, kilala mo na ako. Si Nato na. Nato na, basta bago. Sabi mo, sabat nana, ano sabat nanay niya? Ano? Niya, hala. Wala galiwat yung tsura. Lain. Sa all, wala galiwat ang tsura. Dugay na kami na sa una, sang halin pa sang high school kami na sila. Si Chaindring. Grabe na. Nagaluto na sa una nga ang mga estudyante sa high school daga pala niyaga. Kaya tubang isang high school ilabalay mo. Ti barkada hay kami na sang bata niya si Boy Ebon nga nagsiman. Ti si Chaindring niya ang mga biho niya na sa una, bugin na sa una nga. Amoy niya kaon niyo. Yes. Morning to say mo, Chaindring, no? Kumusta ka na, no? Pila na ni si Chaindring man. Sobrang nagurang malapit na bintagro si Chaindring ay. Basi. Okay, wanti. Ano konsen niyo? Lo. Wala ka liwat ya tsura. Mugad. Fairness, naklaruhan niya pag ang tsura mo. Naklaruhan niya pa. Kay Sir Lester Ray Benitez, thank you so much sa 50,000 stars. Ay, charot. 50 stars. Salamat, Ged. Good morning. Kuno sa iya asawa nga si Ayesa May Katage Benitez. Good morning. Kag si, hindi ko actually mabasa ang sugpon, pero si ano ni Goro, si Aya Fire. Aya Fire. Yung sa Aya Fire nga bata. Aya Fire, good morning. Yes, oo. Sabi sa ngalan ni Aya Fire. Aya na Fire pa. Sige, Aya Fire Benitez. Dumadlo ka ni si Action Boy. Kaya pang bugan siya, Goro, kalayo yan, Fire mong, correct? Okay. Patamyaw man kay Stephen Gansa Simbit. Sila sa may La Carlota City. Good morning kay Stephen Gansa Simbit sa La Carlota City. Sige, kag happy birthday lang sa tanang may birthday today, mga ka-aksyon. Kung sino man ang may birthday dra,
nga mga pamilya nyo hambala lang sila happy birthday lang nato na. Mhm. Bumatlaw. Happy Kada birthday. ka-celebrate man sa anniversary. Okay? So, sige. Sa balita special, tabla ka Action Boy. Wala ko, naging padayon itong mga damgo-damgo naton nga interpretation bala kay Dritana kinagahilapit na kabang eleksyon. So Dritana sa mga pahanumdum naton sa mga ka-action ta para hindi sila malipat bala mga Action Boy sa pag-abot sang election. Okay? Correct man? Correct. Very good. Bao siling ni Ma'am Lay niya gaguluwa gid ungab kuno niya pagkabati niya wag gagulo ungab din. O chin niya. Ungab gid. Niya cintay si tinas nanay pwede pa ka pa manaliwata. Pwede pa na. Pwede pa cindre nga. Balo ka nag kuan na tumudugay naman to napatay si Conblas Cholino ba. Sabad pwede. Hindi pa ka pa manaliwat buyong bata ni sila nga. Sige. So, kay Ma'am Van, siling niya, stay young forever Action Boy. Yes. Kanda ko kay Conblas si Eden. Kita tubla mo? Oo, gani. Kita tugali no? Oo. Pero correct na. Kaya ang secret ng Action Boy, maka-action, sige siya smile. Diba? Even though nga do kabudlay sa situation, smile lang. Kaya madula lang na iya. Ang kabudlay ara lang na iya, madula lang na iya. Pero ang smile mo yung kisaya, kung madula ang kaunto, yung budlay na. Budlay na na iya. Pero si Nanay Indring ka, kita mo, bisan niya, wala siya unto, grabe gid kaya parang smile. Yes. Ano to ang balikan ng Action Eden nga na pagkakanda to? Belo, classmate mo to? Yes, sir. Ano mo to? Classmate ko. Ha? Yes, sir, classmate mo to. Kasabad. So, di ba, dako gid ba nang mabulig kung sige tayo home Action Boy. Sa sige ta Cosmod, no? Kaya kung sige kabla ko Cosmod Action Boy, nagaano na ko no, nagapadamon ako sa imong wrinkles diyo sa agtang. Di mo kita mo duwala May araman Pero tirang taon yung black action, mga action ng agtang ni Action Boy, oh. Kung si Eden, nagkaroon ko si Action Eden, kung kami na parte mo, bala sa Action Boy, bala mga Action Boy, Tintay City, nasa po. Wala pa gid siya ka-avail sa discount mga ka-action. So, mga 2 years pa. Pero actually, kung tanawon mo gid bala, ang mga babae, mas dasig mas dasig mag-age bala, kumpara mo sa mga lalaki, no? Ano man, ang mga lalaki. Mas stress guro ang babae. Kaya aragi daw. Daw silang good. Stand by na sa mga balita, dugang nga mga balita. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita. 25 ang nagkalapilasan sa sunod-sunod nga overnight explosion sa eastern Ukrainian city sa Kramatorsk. Sunod sa local officials, aram ko masibilyan ng kritikal ang kondisyon bangod na igos ang missile sa ilang apartment. Samtang liwat nga nagpanawagan si Russian President Vladimir Putin sa Ukrainian troops sa Azovstal Steelworks sa Mariupol City nga mag-surrender. 200 sa masibilyan lakip ng 20 ka makabataan ang nag-evacuate sa steel plant nagligad nga adlaw. Sa negosyo naman, ginapabalik liwat sang Tesla ang kapin 48,000 ka mga auto nga Model 3 performance vehicles sa Estados Unidos bangod nga wala inisang display speedometer samtang yara sa track mode. Base sa recall orders, amay niyang ginalakipan sa masalakyan halin 2018 to 2022 model years. Ginpahayag nga ang Tesla magahimo liwat sang over-the-air software update agud sabto ng isyu. Ginako sang Tesla nga nagsala ang ginatawag nga firmware update nga ginadula ini sa speed unit halin sa user interface. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 42 centimos, Singapore dollar 27 pesos kag 87 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 67 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, yari sa pungsod ang viral Filipino-American rapper nga si Easy Meal kag magaperform ini sa naglain-lain nga lugar sa Pilipinas. Sa interview sa rapper, gina-share sini nga excited na siya nga kantuan ang mga madamo nga kag mahibaluan ang makultura sa pila ka mga major cities sa pungsod kalakip ng Baguio City. Katapusan ini nga nagperform sa sadto sa Olongapo City sa diin ang iyang hometown. Nagpasalamat naman ini sa iyang mga fans. Nangin viral si
Easy sa itong nakaligan niya tuig. Bangod sa iya patriotic rap song nga Panalo. Naging guest artist man ini sa bago lang natapos na Coronation Night sa Miss Universe Philippines 2022. Sa sports, ginpatag ni Gilas Pilipinas head coach Chat Reyes ay hindi paglakip sa mga ngalan nga magapasakop sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Kasunod ni sa pagpagawa sang samahan ng basketball ng Pilipinas sang mangin katapo sang Final 12 sang national basketball team sang pungsod nga Gilas Pilipinas. Sa Reyes nga madamo ang natingala sa nga wala malakip sa listahan sanday Dwight Ramos, Japeth Aguilar kag Robert Bolick. Si Ramos uno sa iya ang may obligasyon pa sa team sini sa Japan samtang si Bolick ang magapadulong sa Estados Unidos para nga bisitahon ang may balatian nga amay kag si Japeth naman ang wala pagid mag-ayo sa iyas ni nga calf injury. Madumduman gid paggawa sang SBPL listahan sang Final 12 sang Gilas Pilipinas sa pagpamuno ni Kiefer Ravenna, Junmar Fajardo, Isaac Go, Mo Tautua, Troy Rosario, Matthew Wright, Roger Pugoy, Kib Montalvo, Kevin Alas, Will Navarro kag Francis Lebron Lopez. Balita Espesyal! Alright! Energy! Very Friday! Very Friday nga great. Happy Friday sa imo Aksyon Boy, ha? Happy Friday! Kag sa mga ka-aksyon ta, good Kag morning. happy birthday sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Yes, happy birthday! Vice Gov! Wag tada. Ay, kanda. Kuhaan ko siya bala, i-greet I-greet na mo siya siya, because he is our friend. Yes. And Sige, always will be. So sa aton bala nga Aksyon Boy, Ay, di ba? si Sino? akong friend bala, playmate ko bala. Mo ublas mo sang friend. Ang playmate ko bala si Ope bala. Si Ophelia. Ophelia Ope. Manaay. Sa may naman siya, natamyaw man naman siya sa natamyaw naman sa subong kay namangkot siya kon hindi mo mag-una kay kung mamangkot naman kamo buwas din namangkot sa sinang winner. Sinong winner? You know who? You know who? Good morning, Action Boy, kay kay Sir Bob Francia bala. Good morning, landra sa imo, Sir Bob. Kay Tita Nene Campaniel, good morning. Kag sa na lang sa ila da nga isa ka senior citizen, pagid bala sila balay. Ang senior citizen si Pelicoy. Monitor gini siya daan subong mas mamba siya, sige da, birahan naman ko da. Birahan naman ko da. Good morning. Anay kay tigulang na ko binabiran Ay, ko. Ay kalain. Action Boy, kay di ba nga to niya balita espesyal gin man ang mga interpretasyon da sang damgo. Galing kay ma-post kita na dira kay ti manog election na. So i-remind ta naton mga ka-action sang pila ka mapahanumdom Action Boy basi malipat sila blahaw pagabot sa election. Correct. So ang una gid Action Boy, una ta na yung mga ginadilian ha. Isa man lang ni actually ginadilian Ang una Action Boy ginadilian gid ang mag-selfie ilabi na sa sulod sang polling precincts or polling center. Correct. So bawal gid na basi madakpan kamo balahaw nga ginagap selfie kamo da or ginapicturean niyo ang balota bawal gina siya kay pakita niyo to abi sa Pro Leader bala. Ito bali ang mga requirements ng Pro Leader kay nakabatong kasang 1.5. So dapat 1.5 picturean lang? may mga balota. Ay pilagliaw 2,000. Kun pila man da Grabe na, no? Tag 1.5 na subong na sa una. Ito mga tag 300. Ako na una, ako sa una, dumduman ko 5 pesos. 5 pesos. Long time ago, away pa ko gabuto, ya. Dumduman ko sa una. Ang 5 pa na pesos ng green bala. Oo nga. Ang green pa nga papel bala. Papel, oo. Muna sa una, gid. 5 pesos. Tapos nagimo sa Dako pulo. naman ito yung 5 sa una mong. Tapos sa pulo. Pila ka kilos ang bugas, mabakal mo Galing yan? ko magambal kung sa una, 5 pesos. Ano niya, pila ng edad ni Action Boy, man. Tapos nagpulo, so nag-20, nag-50, nag-100, nag-200, nag-300. Ay, subo niya. 1.5 na, 2,000 na. Oo. So, man Action Boy. Hindi pa ganyan, makulod. Takbalo sa makulod, subong. So ginadilian Action Boy ha ang mag-selfie ha labi na sa sulod sang polling center. Hindi pwede ka selfie? Hindi pwede ka selfie gid Action Boy. Kay basi may madalahi kadra nga mga data bala nga balahaw. Syempre basi ang iban selfie lang pro ilan nagaling nga balot ang ilagi na ang kongiblaw ang Board of Election Inspector bla pwede ka selfie ma'am. Kamo mo selfie bla. So hindi pwede Action pero Boy. Hindi ka pwede ka selfie pero kung sila pwede sila ka selfie si mo.
At hindi man Kaya base mo magpa-selfie bala sa akon to bala Ay, baga. klay. Una. Sa sulod Kaya sa sulod. balamos lang nga. Sa sulod sa voting precinct. Hindi, sa sagwaya okay lang. Ti okay, kaya ito ko naman yung sagwaya. Sa bagay. So, amo na, likaw-likawan, kung may magpa-picture ganun si Ma'am Balong, lang pusa lang nga na yung bramo day. Kaya laton na kasama ng city sa gabi. Tantay ko, nagunta hasta mag-close ro ng voting. Naman na. Okay? So, next action boy, remind taliwat nga hindi required ang face shield. Correct. Yan, Kaka face shield. Pero ara, ginagyapon si mo, ako mag-face shield. Kaya ha, kung gusto mo ya. Hindi required lang. Pero hindi lang required. Pero kung gusto mo ya, go. Kag action boy, ari klaron taman, hindi man required ang vaccination card. Correct. Sulit-suliton. Sa pamiro na, sa pamiro ka may kuno, may kinanglan vaccination card po, hindi. Hindi sa required. So, sulit-suliton, tagi na remind Yeah, sila. wala mo ko sa pang-ukay ito sa akon. Nga kung di na itong vaccination card ko, kaya balo ka naman sa akon. Wala ko yung patago sa mo. Sino mo patago wala, sa mo? gani. Kaya bal mo pagkamamot sa akon, dula na. So, pabakuna katuliwat okay para may taguong ko na ako na matago. Ika 4th dose mo na dahil. Correct? Kaya ano na sa bang 4th booster dose. shot. Oo. Pero di galing para pa lang sa mga immunocompromised. So, wala Ako kung may booster shot, pa-booster shot naman kuliwat. Kaya tiga, kuha na die down na na, kuha na ang efficacy sang kuha sang vaccine. Oo. As simple as that, yun, ano? Mm. So, I'm an action boy. Hindi Tuslok required ka! Kaya pa ko nakatuslok! UVU. Yeah, so, I'm an action boy. Hindi required ng vaccination card. But silingon, bakunado ka man o kaya hindi, makaboto ka, ha? So, managing action boy, wala nagapabor. Di ang COMELEC. Wala saging push to balaligad sang DOH tani nga magpabutang tani sa vaccination sites sa mga... so, bisan ako man, hindi ko... Matalang-talang ka na yung mudak ro niya. Abi galinyahan na ito, abi galinya ka man mo, gali, abi ka mabuto, gali kay bakunahay ito yung gali. So, amo na action boy, kag confusing man sa part sang rules nga hindi required ng vaccination card, di ba? Wala kasi duki, may dugat talang-talang man lang mga kuha niya sa inyo. So, next action boy, so diri na tao. Magsuksok iya sang face mask. Kag siguraduha nga may alcohol ka nga dala. Or pwede man action boy may ballpen ka just in case makagamit ba sang ballpen bala ha. Although dito man iya di bang may ballpen man ato yung. Oo, pero basi lang may filapan lang. Ha? Hindi mo pagdalo ng ballpen. Hindi mo pagdalon. Kaya hindi na pwede. Okay? So, next action boy, magluwas ka magdala ka sang face mask or magsuksok ka sang face mask, i-observe ang physical distancing. Labi na sa sulod sang polling centers. Although mismo sa linyahan ay. Sa linyahan na man. Mo, I don't know, kaya ako aga pagid ko kay may obligasyon tangadaan. Gani, aga ka production boy, dapat wala pa hangin ato ka na to. Okay? Wala na? Wala pa hangin. Wala mga term na yung mga... Dapat mga pagtuturok sa manok at tunok ko to. First ginatukturok sa manok. Wala pa nakatapos tuk pag mo pala na dapat rikta. Aran ako. Tapos may kuha na ko may precinct na ako kay nag-open ko sang precinct finder bla sa COMELEC. Very good. So man na siyang next action boy. Yes. Next action boy is i-check mo sa imo polling precinct antes ka magpadulong kay mayroon man ibang action boy wala man access sa internet. Didto na lang gid sila sa school. Himo nila mga a day before ara na naguro no nakabutang ang kundi ka presinto pwede na naka-visit no ara na ba man epektanan na so kadtuon to nila para at least pagkabuas hindi na sila magtalang-talang pa pinangita pero kung bla sa may precinct finder ang kuan mo ang COMELEC kaka lang makibala mo na tani may amo na action boy no may mga kung hindi makakadto sa school meron tani assistance desk bala nga pwede meron na siya meron na I think ang PPCRV nagahimos na. Okay. Or kung ano ang arms ng COMELEC bala, watchdog ng kuan mga numfrels una nagabulig na sila pangita si mo presinto. Okay. So reaction boy ang last action boy, ay hindi pa mo siya last, second to the last, maghimo, kag importante gini na, maghimo sang listahan sa imo pagaboto. Amo na, kung gina-push. Amo ginang imo nga dapat hindi kalimtan, kay meron ang kisa aga kalipat ka to, action boy, kung sino ang imo nga botohon. Okay, so ko na gani nga kandidato ako, paglakat ko doon, ko lang lintan ngalan ko. Ay, lain. Ano na yun yaman? Sobra ka naman. Sobra. Sobra na yun. Check, ano kina yun? S. S. Charot! Basta ka naguro yung mulak kong liyon, yung buto mo.
Single vote. Kaya para pama ka sa pamilya mo, single vote ang kay kung magboto pag nasiyam dugang pa na. Never ko na mo na. Uy, Duran na yan. Ako yan. Never ka muna kaista lang. Sa ang last action boy, nigid magkalipat ha nga magbukas alas 6 ang aga ang election Ang voting, botohay. ang botohay. Kag magtakop ini alas 7 sang gabi. Pero it doesn't mean alas 7 sang gabi, alas 7 ka man tumaglakat ha. Hindi. So mga 6 PM Tungod din na sang mga protocol na observe daw mo naging palawig anay. Yes. Damo ta protocol gina observe. Kag wala sa rason yan, di ka makaboto, action boy, kay gindeklara ni Presidente Duterte nga non-working holiday. Yes, okay. So let's go out and vote mga ka-action ha. Kuan kay it is our right. Practice our right. And we should be part of what the country will become in the future. Yes. By voting the right persons, the right officials. So next week, action boy, may bago na tanga presidente sa Pilipinas. Hindi pa next week, presidente. Sa July pa na iya next week naman balaan. Mabalaan sila bago. Pero of course, ang ilang hindi naman next week doors kay Baluka. Ang final sinasang presidente, kag vice presidente, kag mga senador didto na tuya sa kwan sa HRET bala. House of Representative Electoral Tribunal. Dito na tuya ang proclamation. Ti sa mga balik pa ya ang Congress sa May 23 pa mo. May 23 pa. Dito pa na tuya ang counting. So final counting na siya. Final mo na siya kay sila nang ga-declare, kay sila nga proklamar. Sige So, okay. Okay. Basta butuha lang ang natanaw nimo nga makapaayo sa aton pungsod kag sa aton mga kabataan. Yes, correct. So, action boy sa mga kandidato, good luck sa inyo. Happy first year siguro, 1 year old guro. Kag bunyagan man si Zoe Margaret Siliador. Sang barangay Manghanoy, halin kay ninong mo Leo Talaban. Uy, good morning. Wow, di binas nga bata ninong nga si Leo Talaban. Leo Talaban manino, hindi basta-basta. Hindi basta-basta. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.